dito ginsaysay ginpanaw nato ng timeline. Yes. No, so ang bala mo isa ka national dito nakita na intindihan nga ang GAA o national budget ang lifespan sini isang project kay capital outlay ini or program is 2 years actually, no. So nag-end siya by year 2022, Yes. December 31. So 165 projects all in all. The total budget is 720 million. No, LCAP and local communist armed conflict sa apat ka banwa nga ini. So ang madamo gito nga projects nga wala matapos ang iya dito sa Igbaras. Okay. And some are from of course Tubungan, then gamay naman lang sa Miagao and may araman sa Leon. Yun. Ang rason sini is one bangod sang weather. Okay. Nagligad, no? Chimpo, malayo ng Chimpo, especially dito nga. Amo na according to the engineering. And it was also concurred by the municipal engineers and the municipal local government operations officers and the ILG. Eh gusto tayo mabalaan niya kung ano gidiya ang actual situation sa ground. So, dito na balaan nga bangod man, number one reason is ang Chimpo. Okay. Number one. Number two, ang concern nga wala ma-foresee ang mga road right of way. Okay. Ang mga tag-iya sang duta, ang agyan sang dalan, no? Isay na. Number three, isa pa gid for example, ang bilog nga road network abi, pero 3 ka barangay. Tapos dululungan ang pag-bid. Pero may ara nga natagaan sang award dire. Pero hindi siya sa tunga, pero hindi siya pasagot kay paano karon kung nagabuo siya di sa iyang semento agyan sa ibang nga truck nga maobra sa ulit sa punta. So i-suspend anay naman na Yes. you know. So hindi man pagsugot ang isa kontraktor nga nagasemento ka di, agyan ka naman sa truck di karga nga may baras bato para sa punta nga project ng iba naman to nga kontraktor. Na. So dito nakita nga tani gali ang project kay pag-ubra gin-isa na lang. Yes. No, isa na lang ka kontraktor para ang kontraktor kabalo na kundi but wala ini makita. I mean because this is the first time, no. Yes. These are first time situations kag may mga ginatawag na bala gestation period, Correct. no, gestation pains, no. So isa ina sa mga rason kag again ang rabo subong nga ang project nga wala matapos sa December 31, 2022, ang balanse nga pundo ibalik sa national government, ibalik sa central government, ibalik to sa national treasury. O ang mga nabilin. So, of the 720 million, mga 132 million ang wala ma-implement nga project, amo nang ibalik dito. Okay. So, lain ini nga road, may ara, masami is ang mga vertical structures. Mga bala mo yung mga school building sa taas git ang problema, ang concern is ang paano makapasaka to sa mga materyales. Taklaron. Yes. So, ang confirmation sang condition sa mga dalan, magdala ka to sa project, mabudlay. So, amo ni ang madamo, isa sa mga madamo nga concern. Sa pagid, ang nag-ubra sang program of work, sa estimate sang electrification, suga, Ileco. Karon sa mabakal na ang kontraktor sa Ileco sa materyales, hindi na magbaligya ang Ileco, kaya nga ginagyan ni Paeng. Yes. Oo, kag gamiton sa Ileco, kag nag-escalate ang presyo. So, ang kontraktor, hindi niya masigi ang project. So gani isa sa mga nanging posible nga resolution sa dasong nga tuig, sa dasong nga implementasyon sa LCAP nga kun ang mga project nga kaya man lang sa mga local government unit, ang local government unit na ang mag-aobra. Para hindi ma-overwhelm ang probinsya. Yes, kay actually na-overwhelm ang provincial government. Actually, we accept that. Nga damo gid man ang na-overwhelm gid man ang provincial engineering office, no? And I know that nga si Ruming even Saturday Sunday galibot, no, ginatanaw ang project daw kami gani project nga wala man ma-implement ang iya ka regular infra sa probinsya, no. But again, as partners of the national government,
we really tried our best, and I know the ILG appreciates that ang giniubra namo. That is why gaayo man kami sa ila, sa especially man sa mga local operations officer naton sa ground, nga mapathag ini sa pumuluyo. Nga hindi ini nga basiling abi karon basi imuon pa ni nga kapital ng issue karon nga gikaawat naman na amana, di naman no, hindi matuod. Kaya ti ang gobyerno naton ang palakat sa gobyerno ang sobrang kwarta sa talalang adlaw, hindi mo na pwede gamiton kaya di mapailan man kami na kaso sa Commission on Audit, ibalik kid na iya sa national government. So amo nang gusto nato magpaathag. So sa mga nangin output sa buong hapon is mahimo kami isang resolution diri sa provincial government asking the national government to appropriate amount again para sa completion sa mga unfinished projects. Kaga ang wala ma-implement nga project, pwede fundingan liwat, kag kung pwede ba, si kaya naman lang nasa local government unit, ang local government unit na lang ma-implement. So, ang subong hapon nga ginobra nyo is tultol nyo gid kung ano ang mayor nga mga kabangdanan kung nga ang proyekto hindi matigayon ng iban, kay iban natapos naman, para maintindihan sa pumuluyo kung ano ang mga kabangdanan kag para nga hindi sila reklamo o kung mag-antisipar o kung ano pa nga mga isyu nga magatuhaw dira, at least subong ginaimuan nyo na sang pamagi nga patag sila sang mas temprano ang kahimtangan sang sininga mga NTF-ELCAC project sa probinsya. Gusto ina, Bert. So, gusto natin mapatag sa pumuluyo natin, especially sa aton sa mga barangay, kabarangayan, ang mga malayo ang barangay. Nga ang pag-ubra sa project, na-identify sa project, may pundo man ina, pero may proseso kita nga ginasunod. Wala nyo, hindi man abis, pwede ka pisiling mo nga, gusto namon abi o water system, pero ginatanaw ana ito ang source. Yes. Ikaduha, sino ang kontraktor na gusto mag-ubra dito? Hindi man na pwede basta-basta itundo mo lang kay sino. Kaya lang may post-papilis sinada, kag ang kontraktor dapat may kaigo ng mga equipment, kag kasarang, kag may ara ginatawag sina nga kung hindi mo matapos ang project, kag kung palpak ang project mo, kung matapos ang palpak, pwede ka sukton sa ginatawag nga insurance. So, again, amo na ang mga ginatukiban subong, kag amo na ginapathag namon. So kayo kami sa mga opisyalis naton sa Banwa, kag sa barangay, ngay pathag ini. Ang kwarta wala madula. Ang kwarta bangod sang polisiya sang atong gobyerno nga ang asa lang sa December 31 ang project, kung asa lang abi ang 100% mo, asa ka lang sa 80% lang ang baydan sa kontraktor. Ang 20% ini ang posible nga solusyon. Ini nga bili nga 20% base mapangitaan sang provincial government, nga base ang provincial government amo ang pundo sini kag ma-implement sini niya. Pero another project naman ini, no? Kaya project na ini nga iya ka probinsya base ma-modify pagani ni panamit pagid, no? Ikaduha, munang siring naton nga gayo kami nga base mapunduhan sa national government, no? Nga ang nabilin punduhan para sige ang matapos ang project, para mapuslan gid sa atong pumuluyo. So sa sining hapon inyo nakita kung anong problema, anong posibleng solusyon kag subong mo na nang actually napang-identify na ninyo kag mga posibleng solusyon kung pwede maka-intervener ang provincial government o kung makapangayo dugang nga pondo sa national, tanan nga mga posibilidad pangitaan medyo sang sangguniang panalawigan para nga ining nga mga proyekto is either nga masugpunan o matigayon or basta ang importante hindi mabutang sa mangin makanugon dapat patapos gid. Amo na ang ginaayo naton kay Gov sa posible man sa dabalang kumantaman nga daw mo na ang iyaman direksyon, kayo kami nga basic kung pwede. For example lang, ang eskwelahan. Ang isa ka eskwelahan abi 70% lang ang natapos ang isa ka kwarto sa isa ka barangays. So kulang abi let's say 500,000. Pwede inakwaon sa Special Education Fund sa probinsya.
So posible pwede ina nga gamitan sa pundo nga ini para ipatapos ang inang project. Ang electrification base ang water system ina may funding man da si Gov. Pero kung lang tawon no 132 million plus more or less ang costing sang wala matapos nga mga nga project more or less maamo na ang estimate. So 132 million, that is also mga 1/4 man na sang kabilugan nga IRA Development Fund, 20% Development Fund sa probinsya. Kag again, kung inaibutang lang sa isa ka area sa mga amuniti, depende na kay Gov. So ako ako gapating nga may solusyon ini tanan. Gagdaan lang timpo kag kay gayunan nga matapos ini kay siyempre ma-reprogram pa ini estimaton liwat tantawon ko ano pagid ang pwede kag himo sang papangayuhan sang budget maagi man na sa amon man sa sanggunian para i-authorize ang atong gobernador sa paggamit sang sining ano kag maka-implementar sang project.